isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa tangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang Twin Tower nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic of misguided renovations sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar. Katampad naman sa imo ang mahogany colored nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang pinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga linyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat art ang pundasyon sang karon de Tolentino Church, una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabalik diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca, but
stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang sa ginakadlukan worldwide ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kag magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy nakadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masarap
Lami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga mas mahimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein samtang ini ang nagunod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi. Bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Sa Radyo Bacolod Philippines sa Red Time, 50 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. O ano ni, no? I-verify natin ang ining report, no? Sa Didi Makabanan daw confirm na. O diri ba sa aton sa ring pagpalagad, no? Diri sa aton sa ring paratuntunan, may isa ka barangay officials nga ginpatay. Bombo Flash Report! Flash Report! Sige, check tayo sa Bombo Carla may defensor sa Piagalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Paul. So, isa ka punong barangay ang tiro patay sa area sa Isabela, Bombo Paul. So, ini siya, punong barangay, ini sa barangay Kabkab, Bombo Paul. So, susubong way, pagkikita sa impormasyon nga nakuha sa aton sini nga mga kapulisan, kiti na o pa ini sila, ginsekyar pa inila ang area, Bombo Paul. So, muni nga aton sini nga ibaloon kung paano, pag sino naman ini, o kung sino ini ang mga suspetsado nga nag-tiro patay sa isa ka punong barangay. Bombo Carla, Mountainous ini nga area ang Kabkab. Yes, akong lang taon gid Bombo Pons, no, kay diyan doon kung lang taon na tong ang area sa Isabela do kaan nagid Bombo Pons, no, do ara nagid sa malayo nga bahin sa Negros Occidental, Bombo Pons. Bombo Pons. So patay gid. Yes, sa Bombo Pons, amo ni aton sini nga hibaloon, no, ginatry pa naton nga malabot ginaton, nalabot na naton pero wala pa gid sila initial nga information Bombo Pons regarding sa nagaluntad nga shooting incident. Sige. Coordinate lang karon Bombo Car, no? Kung makakuha na kita mga interview sa aton nga mga kapulisan dito order sa provincial command naton. Yes, Bombo Pons, para sa Flash Report, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Flash Report! Salamat din sa kay Bombo Carla may defensor. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa Red Time, 52 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Check ta na karon dugay-dugay, no? Ang mga latest nga information kag mismo ti maka-contact kita karon no, sa bahin sa aton siring kuana, no, nga spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office na pagi sa kay Lieutenant Judices Catalogo. Or mismo no, sa ipigid sang kuana, no, sang banwa sa Isabela PNP, no, diri sa aton siring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Philippines sa Red Time, 53 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi this time. Unahan ta ko ang report ni Bombo Ansido Surilla
Naka-standby man si Bumbo Andre sa ato sa ring pangalagad. Ining plano no nga hulamon sang syudad sa Bacolod. Daw sa Land Bank kuno ini, Land Bank of the Philippines ang 1.5 billion pesos nga propose nga budget for renovation sa aton nga mga merkado diri sa may bahin niya sang syudad sa Bacolod. Or matukod gid kita. Muna nga ito i-verify, no? Sa report ni Bumbo Andre sa interview sa bahin sang chairman sang Committee on Market sa City Council nga si Councilor Celia Flor. So, di kabalo naman kitang may ongoing nga mga market renovation, no? Worth 50 million pesos ini, no? So, kabugusan, 3 ka merkado, 150 million pesos, no? So, ang Burgos, ang North Market, no? Naton, dumidyo tapos na ang Libertad ang Central Market. Sektanay, no? Dugang may pormasyon diri sa Bomboan Sindol Surilla sa Pia Kalinya. Bomboan, mayong gabi, please come in. Bumbo Pons, ang 3 ka mga dalagko nga mga merkado diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, may plano gid inaiya ang present administration nga ma-construct gid sang bag-o. Iniya magluwas sa ongoing ni siya subong nga rehabilitation or repair, di ba? May 50 million each ni nga nga budget. Tapos ang una nato nga duha almost tapos na ang Burgos kag ang Libertad. Ang naulihi niya ang iya sang Central Market nga sa pagpungko sang LV administration 4% pa lang ng giho. Bumbo Pons supposedly una before na sa construction no, sa market. Una, may plano na tani ang subong administration nga ang delay ila construction sa Silver Dragon bala, Bumbo Pons. Supposedly, balila ano niya, iti dapat i-rescind yung kontrata kay nga until lang sa December 2021, ang matabo kay mag-ulang siguran sa Silver Dragon maabot sa 2023. So ang pundo nga ni Bumbo Pons sa ginalat ma-revert back na sa kabansang gobyerno, mabalik bala. So, ugaling, hamba ni Councilor Celia Flor, ang chairman na interview natin sa Committee on Market and Slaughterhouse sa meeting nila, na ibaluan nga, gin-accept bala sa City Engineer's Office ang appeal bala sa Silver Dragon nga masigil ang gid sila yung construction despite the delays, no? So ang matabo, Bumbo Pons, ginhatagan na lang gid sila ya plaso nga until na lang gid dapat sa December. Di ba may una nakita to ka interview to sa ila Bumbo Pons, no? Nga nag-inspection gid sila sang pinalikdan to bala nga semana pagkadto nato sa Central Market. So nag-commit man sila nga until lang gid December. Kay hindi na nila ya bala Bumbo Pons pwede nga ma-extend pa na. No, hindi pwede sunod sa kay Councilor Celia Flor. Anyway, ang aside from that, ang present administration subong naga-propose gid iya sang construction. Actually may meeting sila sinday Councilor Celia Flor, Mayor Albi Benitez kag ang mga opisyalya sa siyudad sa Bacolod, city engineers nga nangayo siya bala Bumbo Pons sa city engineers na sa plano nga kun ma-construct gid iya sang bag-o nga market. Tatlo ni ka mga dalagko nga market. Meaning to say, ang plano dira may 500 million pesos each nga budget, no? Sa 500 million pesos each, ara na dira tanan, abi, let's say for example, sa Libertad, may may parking area ka dira, may kunpila na ka panalga ng merkado mo, so may night market pa, mga amublas na Bumbo Pons, no? Kay dako-dakong budget, di ba? 500 million pesos. So, tigin pamangkot natin si Councilor Celia Flor kung ano matabo, kung PPP ni siya, or pundo, or iyan ni sa halin sa kabansang gobyerno. Kaya dako mo, it's 1.5 billion sa 3 ka mga dalagko nga mga markets. So, nakadepende pa ni, pero amo ni ang plano subong sang present administration ni Mayor Albi Benitez. So hindi man maghulam? Ano? Depende. Kahit siyempre kung pundo lang gid, debla dako. So kung mautang or ma-private public partnership,
Depende na abong bupons. Kaya di ba, ang SM Prime Holdings nag-offer na ganun sa Manukan Country for a PPP. So tapos, amo man ang ginahimo nila to sa Iloilo, nag-PPP man sila sa mga markets, no? So depende. No, kung ano matabo, why pa man nila gin-disclose na. Basta ang plano, amo pa malang na subong nga baguhon gid siya ang mga merkado na ma-construct gid abong bupons ang bag-o. Hindi na mga lugar sini. Dira man? Kaya mo na dra existing, no, ma-construct ka lang gid sang bag-o. Ay, paano na kay gina-renovate na tapos gubuo naman? Amo pag ginada ang pamangkot, pero ini plano sang present administration. We'll see kung matigayon. Kasi amo na gani hambal mo, may 50-50 million ang budget sa kada isa, no? Kung if it's practical nga magasto ka sa renovation, kung magubuon mo naman kag bag-o naman na amo na siya. So sa dugang balabong bupons nga konfirmasyon kag pagpahayag, pamatiyan naton si Councilor Celia Flor. May ara nga mga plano because ang amo na ang plano na ni Mayor nga baguhon gid ang tanan nga markets. Okay. Oo. So paano ni sa councilor? I mean, city or may partnership sa ano? Wala pa na maistoryahan kung PPP or local fund or city fund. Okay. Pero sa subong ginpaobra pa lang ni Mayor ang mga plano. So butsilingon ginpaobra na sa city engineers ang concept ang do ara na nakita na namon kahapon sa isa kadlaw nga meeting. Sorry. May ara na siya nga ginatawag ang mga prototype. Okay. So for the isa ka prototype for thank you. For the 3 markets, isa lang ka template. So kanami man to sa nihimo. So may ara pa tong suggested nga cost of the markets, each market. Okay. How much, councilor? May ato dito nga ga-range na siya from 400 million to 500 million depending on kung tubahan is 2 stories lang or 3 stories. Ay, ang template na to is may 2 story kag may 3 story. So, let's say, councilor, ang Libertad, ano na siyang plan dira? 2 or 3 story? Almost the same. Kaya almost the same siya nga template mo, the same prototype. So palarihas gid siya. So may ara siyang market, may terminal, may parking, and may ara pa gani provision for night market. So mga more ibig sabihin nga yung night market nga on the front, kami ara na kami nga kita mo nga plan, no. Dira ang mga fruit area, fruit stand, ang mga inabarang kong ibang nagabligya lang nga daw mga food cart na tapos may food stores na siya so sa night lang na siya ma-operate. So mo na ang idea. Okay. So mga more or less pila ang i-budget sa ni councilor ang cost sa construction? Ang cost gani amo na range from 400 to 500 million per market. Okay. So a total of about 1.5 billion na siya kung matapos ang 3 ka markets. So, councilor, mga more or less kay ara na ginpaano na sa city engineers, mga ayhan na siya let's say, masuburan? Ginapa-revise pa to ni Mayor, kami ara pa to nga gusto namon dugangan ang stalls, no, according sa needs ng aton yung mga vendors ng aton nga syudad. So, tapos may certain revisions pa to. So, ay pagid siya. So, matapos gid ina, of course, ang gusto kan ni Mayor nga makasugod na by next year. So, iyan na problema, mangita porta. Okay. So, councilor, anong pagtanaw dire bala? Kundi di may ongoing ni siya nga rehabilitation. Ano councilor, ang rates sige lang gid na. Ang sa subong, ang ang 50 million each. Yes, correct, councilor. Ang sa Libertad, almost finished na. Ang sa Burgos, dako naman ka percent, I think mga 70 to 80% na gani siguro. Ang problema ta isang central market. Kaya daw, wala pa gid sugdan. In fact, ang report sa amount is about 4% lang gid. Ang ilang na na-accomplish up to the meeting kahapon.
Okay. So, amo na, 4%. Ang piniro, ang idea, ganit-tani, nga amon to nga nag-meeting kami with the DILG, with the city engineer, kay para tani nga, bas, isiling namon niya, out of the outset, ang amon niya impression ni Mayor, nga may violation na, may breach of contract, so basi pwede i-rescind ang contract. No? Oo. And then, amon na. Ang sadya, sige kami sang discuss, at the last, pangalihin na, gin-inform kami sa city engineers na may ara, dali na catch-up plan. Ang ina nga contractor, kagin-accept ng sang city. Okay. Sang last, no? So, sang previous, ang July. So, ay ba na ma-inform dayon diri sa mayor's office, no? Okay. Bali sa city engineers level, kay ilaman ang trabaho mo. Sa city engineers level, na nila, na-accept nila ang catch-up plan. So, ang catch-up plan na, do bali, up to July, ganit 2023 ko, no? Pero suling namon, hindi pwedeng, na, kay ang budget should be returned to the DBM or DILG by December 31 kung hindi mausar. Hindi mausar. Kung hindi mausar, hindi ma-release ang city, balik ginaya sa kay may time frame lang na ang budget mo. And yan as ang Local Government Support Fund, LGSF. With a 2 years na nakonobali ang iyaya nga time frame na dapat ibalik yun. Okay. Kaya kung beyond that, kung may mga repairs pa na ubrahon, ang mabayad na iya, syudad na. Which is, do hindi naman eksakto. So ano ni Councilor, ang possibility, ma-rescind gid ang contract? Well, amo na gani. So because of the acceptance sa tong catch-up plan, so na na lang gid nga ang kwanto kahapon is hambalon na lang gid ang ang contractor nga tapuson gid nila before December 31 within the next 3 months. Tapuson gid nila dapat para nga mabayaran sila. Kaya kung hindi sila matapos, di siyudad mabayad sa budlay. Councilor, anong ang delay, Councilor? How? Nga sila yung na-delay? Ay na kami nakakuan basta kay ang ako mismo pagkadto ko sa Central Market na mangkot ko. So yung kuti, ang sadya kay ang supervisor, bago man lang ginbalik mo. Gin floating sila sang pass, no? Rombot din sila gin-assign. So, subong na sila nakabalik. So, ay mas idea kung ano natabo. Basta ang nabalaan lang nga, why gida kapakita ang kontraktor. So, kung sinamita, amo na lang na subong nga, I think amo na, kahapon, supposedly, masugod sila liwat sa ila trabaho. So, ginanamin niya bumbuan ng kontraktor nga Silver Dragon. Correct. Di daw okay naman to sa kay Kwanto, Mr. Jirisito, kag ang interview mo to ligad sa layason to sang City Administrator's Office nga masugod na sila by Monday? Oo. Dahil kay delay balang amo nang punto nila bumbupons nga mag-ulan sila kasugod, no? Pero suguran nila. So ang himuon na lang tungod nito syempre dissatisfied bala nga abag ka mo nagsugod ang himuon na lang. Tapuson gid nila sa December. So, hindi ni sila nga bag-ulan nagsugod. Actually nagsugod na nada sila. Pero ang information nga nabato nato na pagpungko sa bagong administrasyon, ipauntat ni Mayor Benitez, tapos ipabalik niya man ang gali. Amo na bla, ang point bala nga dapat ginadalayan ini, kay kung hindi ini matapos, ang pundo, ibalik ini dito sa National Treasury, di ba? Yes, so dapat tapuson gid. So nakuha na sila, na-resolve sila bumbupons nga ba ni Councilor Celia Flor nga tapuson by sa December kay bas mabalik blang kwarta. So hindi na pagpalapawon dira. Ikabay pa tapuson na. Dasig man na magtrabaho sigurong Silver Dragon bumbupons. Kita mo sa mga dala na iyaw. Mga dala na bla kung dire gani sa makulod kung Silver Dragon ang kontraktor na. Dugay na nakatapos galing kay hindi Silver Dragon ang dito sa Port District bla. Ang tawag lang mag-obra sa ito, pati kadasig. Oo. So, amo na malang na bumbupon. Siway naman sa recession sang contract. Tapuso na nila. No? So, we'll see. No? Sa mga kabombo naton, bumbupons, no? Ang dugang nga development. Di ka gumadayon na ay ng 500 million nga na. Propose sa tatlo ka mga dragko naton iya nga mga merkado. Grabe. No? Sa 500 million, dumatsagaan ko daw balay ang merkado ba? Kasi mo na tsura daw balay?
do government center. Oo, kalimpyo. Oo. So, amo na, bumbupons, no? Tanawon naton, no? Kung matigayon ina siya or hindi man. So, amo ba yung mga gina-foresee, ang gina-propose subong if ina, public-private partnership, o iya lang gidya sang gobyerno sa syudad, ano matabo sina, kung namin ang aton iyang market, bumbupons, no? So, amo na, no? Ang latest update subong sa plano sa aton iyang merkado, no? So, bumbupons, amo ning balita naton yung madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo, Ansindol Sorilia, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat sa kabombo, Ansindol Sorilia. No, kung why naging papapuntat ni Mayor Benitez, kaya bala mo pagpungko niya, no? Daw impormasyon nga na ibalaan ko, daw pinpauntat niya ni ko, no? Ang ining nasambit iya makabanan nga pagpaobra sang Silver Dragon, construction supply sang merkado dira sa Center Market, anditi pasigi niya man lang, no? Tapos masubong mabuhat-buhat sang senaryo nga ti kun hindi na matapos, no? Ibalik nito sa National Treasury ang kwarta kag ang mamayad ang syudad sa Bacolod, no? Ti sino man yang gininto nyo? Kamagsagad ka mo diak drama-drama, no? Gani kay ti ining administrasyon daw matyagan ko do hindi blakabaton sang kwan sang sang credit kung hindi ka kamaton sa kredito, no? Galalain siya, no? Iting ubran yang daan din ni Mayor Albi Benitez to sa 3rd District, papugi lang nga papugi, no? Kag basi kung may mga ariglo man no? Nga matabo. Sa kontrakto kay tibati ko na 3rd District na puro ariglo man na. Kag palang lapaw ang SOP da. Ano na bla? So di bla? So amo ni karon, so may iwan information niyang aton nga ang ining merkado, ang Central Market, no? Daw makuan pa mo sa may pang pagtrabaho. Daw mauntat pa. Kay ti madramahon mo, no? Tapos senaryohon. Pag nugayaan yung gani. Why pa kapungko ang Benitez administration, nagasugod din na daw bra. Ang tuod na yung istorya sa likod sila, pinauntat mo, Mayor Benitez. Tapos ipabalik mo malanggali, ka magdrama-drama, kamuda. Sabahin sang Committee on Market and Slaughterhouse. Tiyo imagine, ti tatlo ka merkado, no, pinaubra na, no, sang Leon Dia administration, mo din problema kung isa sa aton nga pamulitika, sistema mo, no? Sa pamulitika diri sa pungsod Pilipinas, nabla nga ti ang pagka-crab mentality tabla, di ka madula, no? Ti ano yung problema, no? Anong problema kung sa administrasyon na ni Mayor Dia, no, natapos o nasuguran, hindi mo? Ti way ka gani guro gatapak da Mayor Benitez sa mga merkado kag nag-check ay kay mo nang going ongoing nga renovation niyo mo na ning Burgos Market to, no? Why kay ti hindi na imo? So supposed to be hindi ka mag-amos na, no? Hindi ka magbutang sang gap. Kay sa mga advisor mo da gani, no? Kadto ka mo da kay ti hindi man iya kay Bing Yorardia nga kwarta. Hindi man iya utang ni mo kunano national government man na. Ti para ke, no? So anong problema nga hindi ka mo da magkadto kag mag-check sana kung may inspeksyon now? Kay ti ba si magbumirang sa iyo habalo nga hindi man na imo? Aton man na Japon tanan-tanan. No? Taxes ina sa mapumuluyo mayo gani na, no? Kay ginaugyunan. Ti ko mag-amos ini nga senaryo. Nga daw may mga drama-drama portion pa daw kuan gid daw ka ko sa mga pelikula, no? Kabahol. Sinihan mo tinaga ang bahol daw dito na sa Antique, no? Dako bla. Pero ti kuan no, daw ka kuan ba braghal. Mo nang type da. Mo nang pagkuano kita mag-speaker sina. So, ti ka budlay bala. Are, nga 500 million pesos di bla. May i-cutting kamo iya makabanan, no? Nga tawag sa nila, may i-cut kamo nga budget to sa Coliseum kay ti paobra sa market, no? Pero ang ako na buluan sinidre, ti magwa gid malone gid, no? Ang Benitez administration na iya matupa gid na. Sa ligi nyo black ko, no? Kay may information mako nga rabaton, iti way para duwak bulan pisto malone na sa 1.5 billion pesos. Ang 1 billion pesos aman sa land banking, iba ka sa duta for future purposes.
nga gamiton ti basi patindugan na sang kwan no sang housing naton o kon sang housing sang Benitez administration, no? Ang 500 million tamo ni aman sa merkado ti imagine ma-construct ka imo, no? Di ka nakakita bag-o renovate nga merkado, ma-construct ka pagid gadira man. Ti anong gwa sina nagdubli no? So ti anong nga klase ka merkado na, no? Do balay nga pwede mo matulugan, tiles, no? Nga ti dure pwede kada kaligid-ligid ini ka migkuan, no? Kinsa hindi naman kita sa sitwasyon sa merkado ni nano pa na kabag-o. No, kag especially sa wet market, yan mabasa gina niya, ang basa ara gina. Ginatawag gani nga wet, no, market. Oh, di ba? So, why pa duwak bulan space to malo na. Oh, may ni kati na open up tan malang ini. So, ang former administration, kuha nag-18 ka tuig, si former Mayor Rina Dia, naway sa kalon, sa 1.7 billion pesos pro iyaw. You see? Kabalo ka mo sa kung anong vote ko silingon. Nga compare ko na, no, sa iya, Benitez administration, way pa duwak bulan, malo na sila sa 1.5 million. Magwa gina iya, no? Ginapunahan tanagdaan kamo. Oh, no? Ti basi kon basi ra kon makalabot na to sa ilang open up tanan sa media basi ni napaglunon. Oh, ti mas mayo kay napunggan ta. Pero do matsagan kada way gid may makapugong kuno bisan baha kag bagyo kag mga linog kuno din ka mapunggan niya. Oh, so ang Leonardo administration kuha na ka 18 ka tuig pinaktaas nga loan sa pinakalawig 18 to 1.7. No, iya duwa plak bulan, way pa duwak bulan pungko tara na, no, nagagwa na. Ang istorya nga iduso gid 1.5 billion pesos nga loan sa Land Bank sa sini iya nga tuig 2022. Oh, tandaan nyo na. Oh, tinibla kung mag-loan kita, no? Sang una, daw mo maning administrasyon ang ngasal to sang loan sa government center, loan sa Araw property, no, sa Progreso Village Subong, loan sa ginapag-question na nila kay puro lak no utang ang administration. Oh, tiko bumalik sa inimo na, no? Oh, way ka pa duwak bulan, no, sa pwesto, loan man ang pinsar mo. Kaga ang utok sa mga alipuris mo. 15 minutos sa kaligan sa taknang rason so sa gabi sa to sa ring pagparagad. Sige, dugay-dugay, balikan ta to, no? Sekbeng hipes ang kwan bumbo Mike, no? Sang Isabela. Kay ti mag-abot na da sa bahin sang kwan, no? Sang Nopo, kwan na, no? Nang text pa lang na, pero sige lang ibalaon ta lang to karon. Liglo ko kay Bumukarla nga ipa-forward diri ang numbers sang hepe, no? Sang Isabela PNP. Para ka-follow up kita karon sang sining shooting incident kapitan sa Barangay Kabkab sa Banwa sa Isabela dugin lutang, no, natiruhan subong nga gabi. Sige, diretso ta report ni Bombo Dennis Rubica. Ang OTK man kay inadria, no, sa bahin sang SRA office diri sa bahin sa Bacolod sang bag-o nga administrator, no, sang Sugar Regulatory Administration. Subong man ang duha ka mga board members kay sa talikdan nga Lunes, no, didto ini sila or Martes kahapon, no, Lunes, no, sorry, nag-take out ini sila didto sa may bahin sang talatapan, no, sa mismo, no, ni President Bongbong Marcos sa palasyo sa Malacañang. Nag-take out sila dito, no, as bag-o nga SRA administrator kag duha ka mga board members. So mula na duha lang ng board members mo, no, kay isa ka administrator. So mo ni sang kapalakat, no, sa bahin sang Sugar Regulatory Administration, no, kay because sa sining kontrobersiya, no, may total nga rigodon bisan may bag-o pa tong gin-appoint pero nangin null and void pa to ang iya sining appointment, no, way pa sa iya kapungko. No? So, diri nyo na makitaan nga basta ganing may mga hindi ka maayo nga ginhimo, no? Sa imo sa isig kapriho, ni nano pa nga duso sa imo sa mga grupo, no? Hindi ka gid yapag paboran. Oh, nagtalaod ang istorya, no? Kag dito tulupang dan nga hindi gali ni mayo kamo ni butang ta, no? Nagwa ni karon nga although okay man na
nga ti entertain mong mga enemy mo kung sa politika nga mga aspeto, no? Pero ti ang kuan sina, no, ang feedback, no, kang istorya sa taong malain eh, no? Siling ti ato sang una, no, perting balbal niya ni, perting interview sa iya, no? Tapos hinawaswasan niya man ang nagpungko ka presidente subong. O kapakaisa pa ni sang waldati to bla, waras man to bla nga kuan kuno pagkilala man nga planter pero daw kuan man to naputo mga nga planter sang tubo. Duduman tong senaryo da sa bahin sa Paglaom Sports Complex, no? Nga may nagoras-waras to nga daw ay man sa lugar nga ti high blood saya tapos daw magdalahig na to siya sa mga personal sa bumuradyo to. Rodel Consabla kay saya na si Valderrama, no? Ti niya no ti gidya nga ti Pinklawan ti kalabuot. Kay ti ang mga istorya sa Viber group nila ni Valderrama naklabuot to kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Di ginkuan na lang no? Di ba gituon na lang to? Kung sa bagay, ati ko rasunan malang abi ni sang Marcos administration nga ti liwato na lang, para nga ti waisang kwanda, no, waisang ginatawag nga may favoritismo, no? So pero ti in the end pamatian Japong guro Vice Governor Jeffrey Ferrer personal nga advisor mo ni President Bongbong Marcos, no? It comes sa issue sang sugar, diriya sa aton. So are, no, here comes sa mga kabanati after sa Malacanang kadto sila diri, no, sa bahin sang kuan, no, sa bahin sang kuan, no, sa bahin ara na si Bomodines, no? Duha na number ya, no, may ara ta sa piyak, may ara pagita sa piyak. No, liyog lang ko. So nagpadulong sila diri, no, sa Negros Occidental sa SRA office. Ara na da sa magsaysay, no, ang aton SRA office. So wato sila nga nag-take out, no, kay inaupod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. No, upod yung makabaran sa sining mga SRA officials. So ibuloon naton, no, kung ano ang nangin kuan sini, no, nangin kaudadugang, no, kay ti kay na sa bahin sa Philsotech, no, convention sa Philsotech, meron man to sang gin pahayag kay na nga statement, no, si Alba ang acting administrator so ang term subong siya kuno acting administrator sang Sugar Regulatory Administration. Sige, so natin iso sa kalamay kay siyempre ti daway nga dubo ang kalamay ti di ba nagmando naman ang aton nga presidente, no? Ang presidente sang pungsod Pilipinas, President Bongbong Marcos, no, da nagmando naman ni mga kabanan sang kwan sang pagpanubo, no, sang presyo sang kalamay. Dapat ibalik na kuno by 70 pesos, no, especially ng refined sugar. May mga kwan diri nga nagdubo-nubo na pero hindi man gid siling tanto gikanubo, no, pero in due time guro, no, mamat-amatan ta naman niya, no, panubo kay may plano pag kita, no, nga mag-import iyaman sang siring 150,000 metric tons, no, hindi nga 300,000 gid nga sa kadamo-damo nga hindi mo magamit, no, ti masayang nan malang. So ti mo ni do mo ning statement kay na, no, so why gid sa problema ang importation, di ba, da mo ni gining inaano naton dire, no, kina pa-athag, no, sa ato sa matag permanting importation ay sa problema pero hindi iya, no, sobra-sobra, no, kundi kwan lang, no, nang at our needs lang, no, kaigo lang sa ato sa rikang lanon, amo na ang pagkuan naton, no, pag-import sang kalamay. Di sige, no, sa oras sa Bomradio Bacolod Philippine Standard Time, way sa gasabata, no, ay hindi ko contact si Bombo Dennis. Sige. Okay, Bombo Dennis, liog ko danay, no, kay parang makwata, no, ang ining pila ka report yung makabanan, no, nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Anyway, nag-meet na to gina, no, sa makatapo sa media si acting SRA Administrator Alba, no, kag may mga pahayag mato siya, no, nga pangbuyan. So far ti ano subong ang inyong observation,
no? Sa bahin sang ato sitwasyon sang sugar. Kay na nag-check naman kita sa mga merkado naton ba daw hindi gidabo, no? So still daw ang presyo daw ay nagpanaog, no? Sa bahin sang aton nga mga merkado. Ti anong natabo, no? Ang order ni President Bongbong Marcos para lang sa Manila. So ti abi ko kung nationwide man to, nga order sa bakabanan sang aton nga presidente. Kay mo to interview naton sa kay Kwan, kay Congressman Dino Yulo, nga ti may ara to sang mando ang presidente, hindi niya lang pagpaunahan. So amo ni siya, no, ang mando sang aton nga presidente, no? President Bongbong Marcos, no, nga dapat mapanubo gid sa bahin sang 70 pesos. Mas nami pagigani kung mapanubo bagid by 55 pesos, 58 pesos, no? Ang presyo sang kalamay kamo ni sang unay mo. Antes pa man nga saka ang presyo sang kalamay sa naglabot sa kapin sa 93 pesos, no? Ang presyo sang kalamay, no? So nag-enjoy na ta sa tuya sa tag 55 pesos, 56 pesos, no? 57 pesos, sa pinakataas ang 58 pesos. No, nga presyo sa to, no? So ti daw nakibot man kita. No, so buong hindi nagid ibanta mga kautura, no? Sa mga survey naton, no? Hindi nagid ya siling hindi mabuhi, no? Muni nga itong mga pamangkot, no? Kanagader may informasyon, nga hindi na mabuhi ang tao subong ko wala sang kalamay. Kati upod na sa pagpangabuhi ang kalamay. Pero panugyan ta lang hindi gid mag tawag sa rin gani, no? Magpatama, no? Intake sang sugar. Check naton sa pekalinya report ni Bomo Dennis Orbika. Bomo Dennis, may gabi please come in. Bomo Pons, again, konfirmar kay na ni SRA Acting Administrator David Tadios Alba nga ang aton nga gobyerno mag-import, no? Sa kapin 150,000 metric tons sang refined sugar. Bomo Pons, no? Madumanta sa nigat ang mga ginahambal ni Presidente Bongbong Marcos, no? Kaya sa Bongbong Post, ginadiho na nila ang sugar order para sa sining importasyon, no? Sa 150,000 metric tons ang refined sugar. Kaya din nabulaan Bongbong Post, kinakomandi kay na sa ato ni Administrator Alba nga may aragin man gali Bongbong Post ang shortage sining kalamay nga ginagamit na Bongbong Post sa pag-imo sa soft drinks. Particularmente ito umod ni Administrator Alba ang sabahin niya sa Coca-Cola, no? Kaya na-confirm nila nga wala na gimanyagali siyang stock, no, sa kalamay ini sabit ni bottling company, no? Ang the rest niya bumpos may ara pa man, no? Kay based sa ila sining impormasyon actually bumpos sa ang kakulangon sa kalamay sa supply sa kalamay ang sabahin sa mga industrial user, no? Particularmente bumpon sa mga naghimo sa beverages. Bumpos kay ang kalamay na kuno ginagamit jati daw lain iniyang quality sang sa table sugar labin ginagamit lang na yung bumpos nga mga raw sugar, brown sugar, lain iniyang klase sang quality, no? Sang kalamay ang ginagamit sining mga bottling companies. Tapos nga sa kanya sa commercial market, ha? Sa consumer end, ang supplier ng kalamay way problema. Bastante ya. Nga magkakita nyo, damo ya sing kalamay sa aton nga merkado, sa aton nga mga supermarket, kag sa mga malls naton aray ang kalamay naton, no? Probably gurbong post kito to na kaya Administrator Alba nga ilagi na lauman nga before November 15 maabot na ining iga-import nga kalamay. Probably gurbo this week basta ikaw nakadiho na sa matapos na nila ang sugar order. Paturman na ko na Presidente Bongbong Marcos, no?
Rines, yes. Ti ang 150 okay na yan, no? Di na yan sila nga dako gid, ikumpara mo sa 300,000 metric tons. Correct. Actually po sa 150 ni tungaon pa ni suno kay Administrator Alba tungaon pa ni for industrial user kag sa aton nga mga kuanabi ordinary nga consumer. Tungaon pa ni sa atin mo galing ko pa mambal gid kon pila ang sa 150 150,000 metric tons pila diri ang battery share for industrial user kag ang the rest na bilin amo ning sa kuani sa mga consumer tagidabi Bombo Ponds kaya ginaulat pa nila ang kuan ina-finalize pa nila ang guidelines kon pila na kasi ato ang tunong ayos na dire pero basta sigurado yung Bombos nga 150,000 metric tons nga refined sugar ang iga-import Bombo Ponds kagin ko pero makina ni Attorney o ni Administrator Alba sa bahan sila Bombos sining mga issues ang hoarding sa part namon di pwede kami makadetermine kung may ara gid man sing hoarding yang DTI lang ang Bureau of Custom ang makadeterminar na magkakasubumbo sa mga pagpang-rating ay naanis ang Bureau of Custom DTI kag iban nga support government agency amon sila nagapang raid sa mga budiga na ginagagarte may aras ang stock sa kalamay or mga ginakabig smuggled sugar Bombo Ponso sa bahay na Manila yat ibang kotsati paano mapabilin karon ang mayong imahin sa SRA sa piyak sinin nagluntad ng mga gumuntang sa ligad nga neto ti doon na musingan gid ang imahen sa Sugar Regulatory Administration so kay Administrator Alba ngati kami diri sa SRA like si Yasubong bagong nagpamuno sa Sugar Regulatory Administration nya obrahon gid nila ila katungdanan ngati kuan na pumuloyo nila na ma-desider kung makitaan nila ang amon siniyang performance. Mga tiyanta si SRA Acting Administrator David Tadios Alba. It was taken up last week during the stakeholders meeting in Malacanang together with the President and the agreed number is 150,000 metric tons of refined. The mechanics is still to be consulted with all the stakeholders, the traders, the importers, the butlers, and of course how to divide the 150,000 between the butlers and the consumers. So that will still have to be taken up. Okay, what's happening right now? It's there's a tightness in sugar, but it's on the butler's grade. So butler's grade. So meaning it's the grade of sugar that's being used by the industrials, specifically like Pepsi, Coke, RC, and that is where the tightness is because it's a special kind of sugar. It's really white, so that's where the tightness is. The rest of the sugar, maybe there's a little tightness. We don't know yet because we have not conducted any surveys as what was done before, and but it shows that it's not critical because we still have sugar in our markets. Well, of all the industrials, it's actually Coca-Cola that does not have anymore enough butler's grade refined in their bodegas. As per SRA record, the Pepsi, RC, and still has sugar in their bodegas. So with that statement that Coke wants to import directly, it has already been answered that it is going to be passed through the regular accredited importers. That's going to import the 150,000 tons. And majority of that will be earmarked for the industrial users.
it's the 150,000 tons should be covered by sugar order number 2, which the board will recommend for the approval of the president, who is the chair of SRA board, and that's when we start the procedure on importing. The target date for the shipment to arrive should be before November 15. It should be here before November 15. Why November 15? Because by that time, our refineries will be operational and we would have enough supply of sugar. And when it comes to refineries and millers, Mitzi here of the Millers Rep can answer that more precisely on how the intricacies of refining and milling goes about. Do our work, do our jobs, and then the result will speak for itself. We don't want to delve from the past. We are going to move forward. We are going to be a working board, and that's our goal. Bumupon sa moto ang pagpahigina ni SRA Acting Administrator David Tadios Alba. Sige po man, kasupos kati ining sa kabatling company sa damlag pa kuti do may pila na sila ka planta ka nagsira na bangod dula sila sing kalamay nagpahig sa damlag pa ining battling company nga mag-import sila magbakal sila sa high fructose corn syrup no nga controversial ni sa to diri mas Bacolod isalo sa kay Administrator Alba no gid sila sa any importation sa high fructose corn syrup no iya ginay ko nagbumbos po malabagan ang pag-import sa pumakado sa high fructose corn syrup bumpon. So si Administrator Alba ari kinadres Bacolod upod man sa duwag ka mga sugar board member si SRA board Maria Mitzi Mangwag no kag si SRA board member Jules akon si Carlos Ascuna ari sila gina kay kablo post kay na nagpatigayon nagtipon no ining sugar industry bilog Pilipinas bumpos no kay nagpatigayon sila sa pagsinapol ining ika-68 no nga annual National Assembly sang Pelsotec Bumupons na botrible kita mo mga leaders sa sugar industry bilog nga Pilipinas no ang mga presidente sa ito ay nga mga Planter Association, Sugar Mills Association, ang mga supporter nila bing ibang nga mga kompanya kag the rest nga mga kilala nga mga sugar planters Luzon, Visayas and Mindanao no kay nabumpos nagkabalik sa sining ilang annual convention o annual assembly dahil sa mga SMX na mga 850 guest ang tutugin na nagtipon sa sining ilang ginapatagan karon nga annual National Assembly na sa pribumpon sa August 26 of course ilang kasunod to sa nato na rin mga SRA officials si Governor Nyobong Lacson nangin isa man sa mga nagatag sa mensahe si Bacolod City Mayor Albi Benitez Araman si board member si Congressman Dino Yulo sa 5th District amo ang nag-deliver sa message no ni Senate President Migs Subiri na kay katambo ikadto ina si Senador Subiri so nagpadala sa mensahe kag dito ini nagbasa mo si 5th District Congressman Dino Yulo bumpos kay the rest pagid no damo to sa mabisita kina nato ti until pa ni no sa August 26 ining annual o national annual assembly no sa Pelsotec Bombo Pons Espino. So bantayan ta na kay nato basi within this week makapagawa na sa sugar order ang isa for imports ning 150,000 metric tons sang refined sugar Bombo Pons.
Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ni Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat sa Kabombo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na. Nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pangalagad. Diriman sa aton sa ringa para tunturan. Sige, no? Tilang tawon ta, no? Kung ano ang mangin kapalaran sa SRA, kiti bag-o ang mga official gagin-appoint, no? Ni President Bongbong Marcos, no? Kag nag-take out na sa Palasyo Iyasang Malacanang. Sige, no? So, pero para yun natin issue sa sugar price increase, no? Nga ang supply bastante man. May generate pa kuno to sa bukid doon, mas dako pag ito nga warehouse sa isa ka negosyante ito, damo man to sinako, ginatos kalibo man. Nga sinako sang kalamay sa iya nga warehouse sa butsong ginahod niya di ba? O sige, bulaw na to na no? Sa pila ka mga pagtalakay naton sa siring nga may issue. So ang kapitan to nga ginlutang amo ni si Kapitan Danilo Dautil, no? Sang Barangay Kabkab. Kapitan Danilo Dautil, no, punong barangay sa Barangay Kabkab sa Isabela, buloon naton, pabalik ta, i-check ta ang hepe, no, sa Isabela PNP, angot sa siring nasabit iya nga insidente nga nagluntad subong nga gabi. Magabalik kita pagkatapos kita mang sani. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay ukon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kang mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud na nga may amazing benefits Sa aton sa ring pagparaga sa Bobo Radio Bacolod Philippines sa right time 53 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sektanay, no? Si Bombo Cherry Grace Santillan, no? Sa Patrolya Makabanan ang ining interview, no? Sa marubaligya sang asin ang presyo sang asin ko, no? Doon nagsaka man, no? Tanan na lang niyaw. So may interview sa diri sa marubaligya sa asin sa Libertad Public Market, no? Diri sa aton sa ring palatuntunan. Sekta, no? Kung kamusta ang supply man kay ti alin sa kalamay sa bahin sang kuan bla ng ano ni gani ng katumbal, no, ng lagba blang katumbal no. Then suli ang puti naman nga Bombay, so mo ning pag-check na to sa mga merkado. And lately lang ining asin, check na to, no, ang paglibot-ibot ni Bobo Cherry Grace Santillan sa bahin sang mga merkado sa siyudad sa Bacolod. Bobo Cherry, sa report please come in. Bombo Pons, update ng aton nga presyohanay sang asin diri sa syudad sang Bacolod sa Libertad Public Market. Matapos naghingyo si Department of Agriculture Domingo Panganiban nga hatagan sang national budget sa madason nga tuig ang mag-improve sang produksyon ka asin diri sa pungsod Pilipinas. Bangod suno kay Panganiban ga importa sa gihapon sang asin. Yari pamatian naton si Rosalie Laparan, isa ka manubaligya sang asin sa Libertad Public Market, Bombo Pon. Bombo Cherry. Yes, Bombo Pon. Oo, si Panganiban, amin sa Undersecretary sang Department of Agriculture. Department of Agriculture spokesperson, isa sir? Spokesperson, ano? So, bali, yung siling niya nga until now, sige pang aton sila nga pag-import sang asin. Yes, sir. Oo. So, kamusta ang sitwasyon sang supply sang asin sa merkado? Nagmahal naman, sir. Ligad sang semana. 380 pesos ang sako. Ay, 350 pesos ang sako sang nanligad nga semana. Subong, sir, 380 pesos na Bombo Pons. Okay. 380 pesos? Oo, ang taga-sako na Bombo Pons. So, ang isa na kasako, guro? Taga-kilo sang asin, 20 pesos na Bombo Pons. Oho, so nagmahal-mahal man, no? Pero original nga kilo niya sinipila? 350 lang ni sa ligad niya semana, Bombo Pons. Hindi namin kung isa ka kilo? Ang isa ka kilo, 20 pesos na ang kilo, Bombo Pons. Oo, sang una? Hindi, subong na Bombo Pons. Pero sang una, pila lang? Pulo? 15? No, dira Bombo Pons, no? Okay. Oo. So, bali, ano ang interview mo ni? Ano ni sa din sila gakwa sang supply nila sang asin? Bali si Rosalie Laparan, sir. Bombo Pons ga bakal ni sa sang asin sa CMC. Do bali isa ni sa ka-supplier sang mga asin
Pero once a week sa Libertad, Bombo Ponds, may gaabot nga asin halin sa Pulupandan, Bombo Ponds. Apang sa malipot nato nga interview sa CMC Enterprise ko sa diin gabakal si Miss Rosalie Laparan sa Mindoro kuno gakuha ang CMC sang asin, Bombo Ponds. Okay. So, subong bastante pa sila sa supply sa asin? Suno sa CMC supervisor, Bombo Ponds, no? Nang bastante pa sila sang asin kay may mga stock pa sila, Bombo Ponds. Okay, amo lang na galing kaya daw nagmahal ang presyo, no? Ang per kilo. Ang Oo, sako. Bombo Ponds. Oo, ang isa ka sako nagmahal. Yes, Bombo Ponds. Okay, sige, no? So at least mayo man na, at least mapalinton ta, no? Sa aton siring nga mga tagparamati nga ti pating asin subong do nagsaka man para hindi man sila matingala. Bubol Cherry? Oo, Bombo Ponds. Pero damo dapon may gabakal, Bombo Ponds, no? Kay Ati kinanglanon ta na. gid ang asin. Kinanglanon tagid ng asin, no? Kay hindi karo makumpleto ang laswa mo to, hindi mag namit ang sabor ko wala asin. Sakto gid, Bombo Ponds. Okay, sige, pamatian ta. Sino ning pangalan sang gin-interview mo? Si Rosalie Laparan, Bombo Ponds. Okay, sige. Matian ta si Manang Rosalie Laparan, isa sa mga manugbaligya sang asin sa Libertad Public Market. Tagpila ang presyo ka asin? Ang sa subong, subong 380, bali ang per kilo baligyan namon, bali 20 per kilo. Sang nanligad si Mana, ma'am, pila ni sa... Lang na siya 350. Oo. Sinilang na si Mana nagtaas. Oo. Nang din kagakuha sang asin mo, mga supply? Sa CMC. CMC. Ano nang CMC, ma'am? Inang dira lang na ako. Supplier na. O campus lang na siya, dira lang kami gakwa. May ideya ka ma'am kung diin na nila ginakuha, ma'am? Ay, pero may delivery man time 1 week lang na halin sa Pulupandan. At dubali, diri lang gidya ginaubra ang asin? Oo, sa ang Pulupandan diri lang ginaya. Pero ang inayang sa CMC, walang ko ideya. Pero may idea ka mga subong may shortage. Oo, ginakulang siya. Oo, asin. Yan mo na sa, no? So, ginakulang ng asin sa Libertad Public Market. Basta ganing ginakulang asin, Bombo Cherry, sa loob supply and demand, no? Mamahal na ng presyo. Gani man, Bombo Ponds. Mayo lang may damo pa stock ang diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Ponds. Sige, no? Sige, no? So, anyway, tingin mo na, no? Panugyan na to, na, sa mga kauturanta, ang mga nag-consume sang asin, no? Nga nagmahal-mahal sa hindi kinasama kibo. Pero pwede ka man dyan, makabakal, no? Pulo ka peso sa pinakanubo siguro. Yes, Bombo Ponds. Kaya may gabaligya. Pasang sukob-sukob na bala, Bombo Ponds. Sao nga daw sa Caltex nga bulutangan. May gabaligya pa na, Bombo Ponds. Oo. So may banda, naputos na gani, no? 20, pulo, no? 30, ano muna, no? Yes, Bombo Ponds. Oo. Yeah. Kung sa bagay, hindi man tayo magpatama gisang asin kay laim ni lawas ta, no? Sakto gid, Bombo Ponds. Hinay-hinay lang sa asin. Okay, sige. Bombo Cherry, salamat gid sa extra. Yes, Bombo Ponds. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Dugang ni nga pwersa tadi no, sabay sa Bombo Radio Bacolod, no, angot sa siring pag-report, no, sang pagmahal sang presyo naman sang asin sa mga merkado diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Sekta na dugang sa Santa Market kag sa bahin sang Bacolod Bogos Market sa North area, no, sang aton sa iyang syudad. Tanan na lang sa laka tininata man ni bag-o niya. Halin sa no, halin sa crudo, no, petroleum products, no, hasta sa tanan na lang, no, mga utan ni basi magsalaka pagid ni may no ka bastante ta supply. Diri sang utan sa bahin sang syudad sa Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. Kadto ka sa mga merkado subos sa Libertad, no, ikaw lang ang hindi sa utan. Bastante ka tama. Sige, lang nato sa ring at tempo. Bantayan, no, ang pinaka-latest nga update diri sa siring paglutang patay, no, sa siring kapitan sa Barangay Cabcab sa Banwa sa Isabela sa pila ka news and public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Alang na tempo naton ini si Bombo Ponce Espino.
Miyerkules nga presentasyon petsa 24 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, na makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagbugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos na Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong man akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Dios. Agod mangintagos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,